Sa Good Vibes, mga booth sa 39th Negros Trade Fair sa SM Aura, ginbuksan na kaina. Gobernador ang padayon nga nagapang-agda sa publiko labi na sa mga Negrosanon sa Metro Manila nga magbisita kag tilawan ang mga produkto nga may Negrense trademark. Yaring report. I officially open Himbon 39th Negros Trade Fair and let the sales begin. Pinakauna karon nga tion nga sa SM Convention Center sa SM Aura Premier sa Taguig City kinhiwat ang Negros Trade Fair. Humalin sa pagkaon, home decors padulong sa mga bayo ang nakasalida sa nagkalain-lain nga mga booth suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang dekalidad. Hindi man maglawig sa 39 katuig ang trade fair kung ang publiko wala nalingaw kag nanamian sa mga ginatanyag nga produkto sini. Nagalawom si Governor Lacson nga magpadulong ang publiko sa Negros Trade Fair nga magalawing tubtub September 28. And you must remember, this is already the 39th Negros Trade Fair, no? Outside of the province. I don't think we can last this long if the public does not appreciate the products or food that we sell every year. No? So again, I'm calling on all, especially the mga Negrosanos na dito sa Manila. Bisita ka mo din sa SM Aura. This is the first time we are here in SM Aura. And also, for the non-Negrenses, you are all welcome. We would like you to come here and appreciate the products or what we have prepared for all of you. Himbono kon pagtililipon ang tema sa karon nga trade fair. Nagalaom ang gobernador nga mangin maayo ang baligyaanay. Suno sa organizers sa pagbukas sa mga booth, ginbisita na ini sa mga konsumidor nga magabakal, magatilaw kag maga-eksperyensya sang the best sang Negros. Suportado sa mga local officials sa Negros Occidental, lakip na mga department heads nga yara mismo nagtambong sa amo nga kahiwatan ang Negros Trade Fair.